balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by News Up Syrup. Sa sipon ng bata, bigyan siya ng pambatang News Up. Ito ang yakap ng kumpletong ginhawa. This time check is brought to you by Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Perting buo sang ulan halin kagabi tub-tub sining kapunanon. Sa aton nga linya, Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayad gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man si mo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Hulyo 23, tuig 2021. Ang sentro sang typhoon nga si Fabian, INFA sa international name, ginabana-bana mga 530 kilometers northeast of Itbayat, Batanes. Niya siya may coordinates nga 24.6 degrees north and 125.0 degrees east. Ang bagyong si Fabian may kabaskugon sang 150 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlos sang 185 km per hora. Ni siya magagiyo pa west-northwest sa kadasigon sang 10 km per hora. Samtang southwest monsoon padayon nga nagapekto sa kabugusan sang Pilipinas. Ang Batanes makaagom sang mabagyuhon nga panahon tuga sang typhoon nga si Fabian. Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, ilakip pa ng Northern Palawan, kag ang Calamian Island, makaaguman sang monsoon rain tuga sang southwest monsoon. Ang Negros Occidental, kip na syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya man sa magalumon tubtub magulugal-umon tubtub magalumon na kalangitan, kag ginipgapdan sang laptang pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtub may pagmadlos nga huyab sang hangin, nagikan sa nabagat na nakatundan ang naga-impluwensya sa kubuksan sang probinsya. Kadagatan sang probinsya, mangin mabulubalod, tubtob mabalod. Sir Bry. Forte giman ang ulan-ulan halin kagabi pa tub-tub si ni Sir Dave, ano? Yes, Sir Bry, kay tungod gina-induce sining aton nga habagat, Sir Bry. Okay. Bangod sining Fabian, ano? Damo Yes, sina. Sir Bry. Okay. So saan o pa na asta ni Sir? Asta pa ni sa dason nga nadlaw? Ang aton ginalantaw, Sir Bry, nga by 12 hours, forecast naton, magwa na ni siya matamat sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Pagka 24-hour forecast naton, gwa na gid siya sa aton. Pero kumusta, Sir, sa Negros? Subong, Sir, may report da nga nagbahagin man? Sa subong wala pa ko di may nabaton, Sir Bry, kay wala pa man kahaboy sa piyak di sa akon. Ang nakita ko lang, no, may mga some areas kita, labi na sa coastal areas, di sa may Valladolid, Sir Bry. Ang aton da nga balod, grabe mo. So, naghatag man ta advisory, no, most especially sa mga utod naton nga, ara sa kilid sang kabukiran, kag kilid sang baybayon, subong man sa kilid sang suba. Nga magulaligmat, gid, sa mga posible nga pagtaas ng tubig, subong man sa pagtiphag sang duta, kahit continuous rain, Sir Bry, dako gid yung chance nga may mga collapse ng mga duta, no, labi na gid ang mga area, nga wala na masyado sang tanom or kahoy.
Amo na way man yung mga landslide sir no. So far sa Valladolid nanto medyo nag ulualsang tubig sa baybayon way naging Yes, Sir maiban. Bry. Wala pa tayo nabaton diri, Sir Bry. Sir, salamat. Good evening. Thank you, Sir Bry. Kag thank you, Monitor na kami. Yes, sir. Sige, amo na ang sitwasyon naton magka-aksyon. May connection gihapon sa Fabian ini ang medyo magulogalom kag medyo maulo-ulanon nga sitwasyon. Humalin pa kagabi way mantangan ikatulog man tarong-tarong kay ginawa ta nga panilag sa palibota. Puwerteng huyop-huyop sang hangin kag buo ni ulan. That's why sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam la City 2 na sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw. Yari kita sa Biyernes, Hulyo 23 na 2021. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube plus ang aton sining nga Twitter account mga kaaksyon. Bukas ba ng aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874 mga kaaksyon. Aksyonan, may gin-chat ko na si Aksyonan, please lang. I thank you, gina, no? And sa aton nga mga kwan dira, aton nga mga texters dira kag ang aton sining nga viewers, pakisend lang sa inyo sining opinion, discussion at ninyo dira. Greetings. 2 to 3 liners lang. Ayo lang gid ko. Hindi nyo paglawiga kay para mabasahan ta mga iban ka unfair katama nga hindi ta malabot ang iban. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Ang mga balita, lokal mga kaaksyon encounter, no? Kini sang kahapon tub kagabi dira sa area sang Kabankalan, may mga na-recover iya nga mga kagamitan sa ginapatihan iya sang New People's Army, ang Philippine Army. Aksyon Firing Line. May armas kag iban pa mga kaaksyon, ano? Nga na-recover dito kag nasulod pa sang Philippine Army ang ginapatihan, ginatulog-tulugan kag ginahukmungan sang NPA. Aksyon Firing Line. Samtang karon dugay-dugay makaksyon kwanta ganiya. I-plastar taning balita nga natabo bala kagabi didto sa may Barangay Prosperidad, syudad sang San Carlos mga kaksyon, ining pagpatay sang asawa sa iya sining nga bana nga masami nagamaoy. Aksyon Firing Line. Katatlo yagi doon sang ginauyatan niya nga patalom ti patay gid ang asawa subong priso na didto sa San Carlos City kag natalana nga pagapasakaan sang kaso nga parricide. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon perti man nga aksidente kay nasa Kabankalan ho, kay ang mag-amay nga nagapulo pangapi gid lamang sa kilid sang dalan, lonsay nga nagkalamatay ini kag tatlo pa kaiban ang pilason sang lumusot kag lumapaw ining panel truck mga kaaksyon nga may karga sang madamo nga bugas. Aksyon Firing Line. Ginakuan damo nagkondina sining nasambit nga aksidente bangod mga kaaksyon kay kamasami nga mga diskarte sa mga driver sa mga dlagko nga salakyan na dulaan ka preno pero may ara sa nagapalabot diri sa aton nga ang dalagan sa salakyan madasi gid man. Aksyon Firing Line. Oo, pero check na to na karon. Oy, kagabi mga launa sang kagahon nadakpan ining si Francisco Ipugon, amo ning ginatudlo leader sang Ipugon Group diri sa probinsya sang Negros Occidental nga ginaligar nagapang robbery hold up kag isa ini siya sa 5 sa mga priso nga nakapalagyo dira sa Negros Occidental District Jail makaksyon nagligad nga mga sinimana. Aksyon Firing Line. Nadakpan siya kaina sang kaagahon didto iya sa banwa sang Binalbagan na bukid-bukid na nga porsyon sang barangay. Aksyon Firing Line. Ang balita diriya sa syudad sa Bacolod ti ang kwan subong vaccination sa Bacolod puwerte. Grabe nga mga nagapabakuna subong diri sa Bacolod mga kaaksyon, and ang iban hindi gani maabtan ginapabalik na lang pagkabuas. Aksyon Firing Line. Sinovac,
Pfizer kag ang Johnson & Johnson's mga kaksyon, ang tatlo ka bakuna ni subong ginadagsa diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Ang mga tao nakabatsyag na gidmana nga kinahanglan magpabakuna kay amo ni ang dako nga panaming kontra iya sa COVID-19 kag ginakakulbaan pagid subong nga Delta variant sang COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Na problema lang galing sining vaccination program sa Bacolod kay ang mga tao ka mga salawayon hindi magpati sa mga advice ng kapulisan kag sa mga ara manda sa vaccination center nga nagakwan sa ila nagasaway nagasige lang gyapon nagapulunsok mang gyapon. Action firing line. Hindi naton masigurado kung base may dala may carrier da abe bauti palayo gid lang kundi problema gid. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita karon sa probinsya makaaksyon. Check man nato ang mga balita sa probinsya karon with Action Eden Aboso kag ang tutukan tanig karon ang iban pagid nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Las 7:07 na mga kaaksyon, Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga balita sa national sa sini matinion. Todo na ang pagpanghanda dito sa ang aton sining nga mga utod bangod sining bulo variant nga ini nga Delta. Action firing line. Pero antes pa naman ang tanan mga kaaksyon, ang COVID-19 cases subong adlaw nagasakang numero ho. Nagbalik na naman sa 6,845 ang subong lang nga adlaw. Nagdugang na ini nga naglabot na sa 1,537,097 ang nagapabilin nga aktibo kay 55,069 kag ang naka-recover 1,455,137 ang patay diri sa Pilipinas 26,891. Action firing line. Ang iban nga balita dito may koneksyon sining COVID-19 cases mga kaksyon kay ang Davao City makaksyon sining matinion ang may pinakadamo man nga nagasaka or numero sang COVID-19 kaaksyon because 7 ka semana nga asod ho, nga wala naganubo ang kaso sang COVID-19 dito sa syudad sang Davao. Action firing line. Ginpaboran man ini sang Okta Research Group mga kaaksyon sa diin, naga-average sila sang masobra tag 200 sa matag adlaw nga tanan ang kaso didto sa Davao City. Action firing line. Nagligad nga si Manila City Mayor Isko Moreno, may ginhambal siya nga hindi anay sa gikalagaw ang aton nga mga politiko nga may handom sa 2022 nga elections. Ilabi na gid sa national nga level mga kaksyon, no? So unahon ta anay sa pagpapas ining si COVID-19. Action firing line. May nagsabat dito nga sa kampo ni Mayor Inday Sara Duterte. Kay si Sara Duterte do nakit-an nga nagakadto sa iban nga lugar nga hindi naman sakop sang iya sining jurisdiction bilang alkalde. do nasintruhan ato siya sa palayag ni Isko Moreno. Action firing line. Tod manon man ang sitwasyon sang imo lugar tos Davao tapos kun din kay mo yan nagapanglugayawon. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon sa gihapon COVID-19 because ang pinakabago nga report sa Department of Health may ara sa Metro Manila may ara sang 11 ka syudad karon nga ginakabig 2-week case growth rate mga kaaksyon, meaning nagsaka na naman ang hilanat ni COVID-19 sining 11 tanan ka mga kasyudaran didto sa National Capital Region. Action firing line. Halos adlaw-adlaw nagalabot iya sa 700 masobra, tubtob 800 ang kaso didto iya sa area sang Manila. Pasig makaksyon tagig ka makaiping pa nga mga kasyudaran sa National Capital Region. Sa nagligad lang to sila ang naka-agom sang tuman kataas nga kaso sa mga bulan sang Abril, ngay mga bubble kag mga plus na to ganing mga restrictions sila dito. Subong do naga-amat na naman balik ho. Action firing line. Gina-detect nila dito karon makaksyon amo ni ang Delta variant. In fact mga kaksyon, according sa DOH, ining Delta variant nga ini may ara sang 18
dire nga naapektuhan sining Delta variant nga wala na bakunahan. Action firing line. Mensyon ko sa inyo kagabi, 47 na kakaso sa Delta variant diri sa Pungsod, Pilipinas. Ang 18 diri wala pa na bakunahan. Ang duha fully vaccinated na pero may Delta variant man sa gyapon. Action firing line. Kagang isa diri first dose mga kaaksyon, ano? Ang 24 diri lunsay mga ROF, mga returning OFWs, kag ang 24 diri makaaksyon nga iban pa mga local infection ini ang naagom nila. Action firing line. O kon local transmission mga kaaksyon according sa report sang DOH. Action firing line. Wala untat nga sa bulos-bulos nga ngalan kag ining variant kini sang virus nga ini. In fact, makaaksyon ang Pilipinas karon liwat kag hugot nagpa kuha na naman hugot nga ban na naman ang pungsod Malaysia kag Thailand sa pagpasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Umpisa Hulyo 25 Domingo nga adlaw ina kag padulong ini sa Hulyo 31 bangod sining Delta variant mga kakson. Action firing line. Kabalo kamo nga ang area sang Malaysia, ang Thailand, Indonesia kag iban pa subong amotong mga ginatakabig nga epicenter ang Indonesia gido. Sining Delta variant nga ini rason nga wala na nagpangduha-duha pa nga ton sining gobyerno Pilipinas nga pagban sa ila bisan isa lang ka semana. Action firing line. Kag ginapangabay sang Pilipinas mga kaksyon nga bisan ini sila ang nag-abot sa Pilipinas kag negative na sa anuman nga mga result abi sang RT-PCR test kag mga fully vaccinated na sila. Ipaidalom sila gihapon sa ginatawag nga 14-day quarantine nga ginatawag para mas masigurado pagid ti mayo gina. Action firing line. Hindi kita mangin kumpiyansa kaysa nahambal na naton mga kaksyon ang nagluntad sa India Delta variant ato kun nga grabe ang surge sining nasambit nga Delta variant bangod madasig ini nga magpangtapik kag mas delikado. Action firing line. Magluwas makaksyon sa Malaysia kag Thailand, ang India, Pakistan, Bangladesh makaksyon, Sri Lanka, Nepal, UAE kag ang Oman sa nagligad nga mga nadlaw ginpang banani ang travel anay sa ila pasulod diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Si Senador Tito Soto III makaksyon nagpangabay sa DOH nga dapat preparahan gid sang ayad-ayad ining Delta variant nga ini kay ti amo nang ginasugid nga tuman gid kadelikado. Action firing line. Ang iban pa nga balita makaksyon dito sa nasyonal, subong nga adlaw amat-amat na nga ginapreparar gid sang maayo ang sitwasyon sang batasang pambansa bangod sining palaabuton iyang ikaanom kag katapusan nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ang mga baskugan to mga kaksyon nga mga direktor, mga stage director, mga lights director sa pag-arrange sa mga bangko kag iban pa nga mga disenyo kag mga blockings abi sa zona nga ginapangkuha before mga baskugan nga mga direktor subong why na sila ka income pa sining suna. Action firing line. Kay suno dire sa Malacañang simplihon talang ining zona nga ini. Why na duro gamo pa, no? Kaysa nagligan to ya do pasiklaban iya mo. Minilyon ang gasto para patahumon ang batasang pambansa mga kaksyon bangod nga ti magasona ho, mga palayag ang presidente sang Pilipinas sang iya sini nga natapusan kag ang palaabuton pa nga trabahoon sini. Action firing line. Pisubong mga madamo nga mga directors to, why sila ginpa intra na, tigpipila na lang kabilog. Pero ginalauman nga masobra 300 ang magatambong diri kag dapat na baksinan or bakunado na tanan-tanan mga kakson. Action firing line. Now, dito sa area sang batasan pangbansa, hindi gid malikawan. May ara na sa mga aktivista kag mga rallyista nga gusto magkuha sang permit pero ginbasura ang ila sini nga permiso nga magpatigayon sang protesta rally mga kaksyon sa palaabuton nga Lunes nga adlaw. Action firing line. Pero why man sila gyapon makapugong ang gobyerno
ang i-deploy dito nga mga kapulisan actually sa Quezon City makaksyon mga 15,000 man lang to secure the area sa palabuton nga Lunes mga kaksyon. In fact, Domingo pa lang ginapang deploy na sila. Action firing line. Para ginalauman mo permi iya mo ang ginatawag iya nga rally protesta. Now, bangod sa basura sang pagkuha permiso sining mga grupo talik mga akbayan, mga bayan muna, mga Gabriela, mga kunano pa dira mga aksyon, subong pa lang adlaw may ara na sang priso na protest naging patigayon sila dito sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Action firing line. Una na to sila plastar ang tigpipila ka bilog kag bit-bit nila ang placards nga may ngalan nga Goodbye Duterte. Action firing line. Mga grupo sang akbayan ato sila. May bit-bit man sila nga kahon nga ti Goodbye Duterte sa Hunyo 30 kanalang 2022. Action firing line. Damo na makaksyon kag sawang-sawa na kami. Kumagadaw na tak-an na gid kami sa imo kag sang administrasyon. Action firing line. Nabutang man sa prison na protest nila dito makaksyon ngati ang kundina kag hindi manami nga mga hinimuan sang Duterte administration amo iya ang paglapas sang kinamatarong sang isa ka tawo o kon human rights makaksyon paglapas sang human rights ang pagnubo sang integridad sang Pilipinas ilabi na gid sa isyo sang West Philippine Sea batok iya sa pungsod China mga kaksyon. Action firing line. Ang mga kapulisan dito sa nambal naton amat-amat na nga nagaplastar sa sini nga mga tinion kay bisan ano pa nga bulo basura sa mga permiso ang ini nga mga grupo magwa gid ini sila. Action firing line. In fact, nagpalayag ang ila sini nga spokesperson nga magapatigayon gid sila sa protesta mga kaksyon kag sundon Manila ang health protocol standards gid man. Hindi man sila yung himo sang pagbayular sang health protocol sa palabuton nga Lunes para hindi man sila pagdakpon. Action firing line. Oo kay nga may ground dire ang otoridad, no? May ang ila pagrally pagsingitan nila dira budlay ni sila pang sikupon kiti way mas la nagahimo abi violente dira tindog man sila ka magasingitan dira against the government. Pero kung makit-an ini mga rallyista naton nga wala nagasuksok sang face shield, face mask abi kag inang nasambit iyang social distancing mga kaksyon, ati sigurado amo ning pwede nga ground nga masikop gid sila sang kapulisan. Action firing line. Pero dire sa anak sa akbayan kag iban pa nga mga grupo siya India masunod gid kami sa health protocol. Na amo man nang ginapangabay man sang aton sini nga gobyerno. Online sa firing line. Pero dire sa aton makaksyon dire sa lokal manghunsiho man kitabi kung anuman ang mga tika nga pagahimuon dire sa aton kay hambal iya sang kapulisan sa Nokpo kag BCPO although nga tinagapangabay sila nga kung pwede virtual na lang ang rally protesta diri sa aton pero kung may ara gid man sa kadalanan ang kapulisan naton ara nga guide kang magbulig man sa ila para sa husto gid lang. On the line arigaton sini nga utod gikan sa bayan muna nga si Sir Longhino sa ilang spokesperson. Sir, good evening. Mayong gabi gid sa imo Action Brian. Kintudig sa paghatag sang simpo no para plastar kita sang amon mga hilimuon sa sining State of the Nation address ni Presidente Duterte sa July 26. Yes sir, salamat gid sang time. Insakto ko sir bayan sir no? Bagong alyansa makabayan sa Negros. Bayong alyansa makabayan ng Negros. Sir, ginunahan ko na lang subong Friday, subong nga gabi, ikaw nung Ireneo kay kabalaw to ko buwas guro sako na kamo ano ang mga preparation nyo diri sa Bacolod kag Negros sining zona. Ano magapadulong gid kamo sa mga dalanon or may ara kamo sa mga online na lang o virtual nga rally protesta? Yes, Action Brian. So, ginapatod na siyang buong alyansang makabayan sa Negros sa July 26 magapatigayon din siya siyang isa ka march rally no pod sa movement sa ganun sa tyranny no kag sa ibang pagid nga mga grupo kag organisasyon na magapakigbahin sa sining rally protesta. So suliton ta magkadto gid kamo ya sa dalan mamarcha gid kamo.
Yes, kaya mo nang para sa amon nang pinaka-epektibo para makarehistro namon no ang amon tag-discontento kasi ning masubra 5 ka tuig nga pagtungko ng Presidente Duterte sa poder. So lunsay pag-antos criminal negligence ang yan nahimo kining tunga sang pandemic na naagyan sang pumuluyo. Okay, dira makadto kita karon dugay-dugay dira pero pila ang numero nga ginalauman nyo nga magatambong sini Sir Erinio Longhino, sir? So sumayon sa amon nga nag-parehistro no sang ilang pagpartisipar kapin kami sa 1,000 no ang mag-tipon diri sa siyudad ng Bacolod no pag patigayon sang isa ka marcha rally. Particularmente diin kamo sa Plaza Publica or sa Araneta Street, ano nga sitwasyon? Bali, nag-apply kami siyang permit no, sa lokal nga gobyerno sa Bacolod. Apang sa subong, wala pa siyang approval. No? Okay. Apang hindi na makapugong sa amon. No? Bali, ang amon nga pagtipon dito sa atubang sang Lupit Church, kag mga marcha kami pakadto dire sa downtown. No? Pag kundihan kami dire, pwede makatipon, pag makaparehistro sa amon nga mga hibubunot. Okay, maghambal kita, Sir Erinio. Sir, 1,000, abi more or less, ano? Medyo madamo-damo nga numbers ini. Paano nyo ini mapatuman ang health protocol standards man? Basi, sanambal ko na before ko nagsulod si imo, nakabati ka man guro, nga basi amo pa ning mangin ground, nga maka-violate kamo sang social distancing dira, face mask and facial. Yes, ginakonsidera na mo no, ang health protocol. So, base sa amon nga mga preparation, nag-insure kami sa mga martial, security namon, para ma-maintain namon, no, o kung mapatigayon namon, mapatuman namon, ang policy no, sa health protocol, no, inang face shield, inang face mask, at ang social distancing, no. So, i-insure din na namon para hindi kami makabayulit sa health protocol. Yes, kay kabalo naman kita sa aton sining diring pagsulundan kag layi sa Pilipinas. If realista ikaw nga nagasinggitan ka man sa imo hibobonot, why ka lang nagahimo violente, no one can dakop sa imo dira kag dalon sa police station. Pero kung mag-violate ka mo sining kwan, naka-violate ka, violation nyo, abing parang health protocol, basi dira pa ka mo madala ba sir, sa police station, ha? Or matikitan rather, ticket lang. Sige, ati makanya nga ang amon niya direktor ng pagpahayag sa pag-iara sa among grievances constitutional nga sinamatarong sa tumuluyo, nga hindi pwede supersede daw sa sang pila ka mga kasubuan. Halimbawa, ang health protocol, ang importante, nag-follow kami no, sa kung ano ang gina-require sang health protocol. Yes, sige, dire kita, sir. Sir, sa sulod na sang 5 ka tuig, unahon naton ini, anong nakit-an nyo, ikaanom na ini, last and final stretch ni Presidente Rodrigo Duterte being a president. Ano nakit-an nyo sa iyang performance, Anay? Kumusta? Okay. So, para sa bagong sa makabayan sa Negros, no, nga nagadala sang tingog sang pinakalakad sang nga tingog sang pumuluyo di sang sahin anak malhas mangunguma mamumugo no imo nga taga syudad mga low income professionals. So nakita namo no nga wala gid sang katinaran no ang nagom no sang aton mga pumuluyo sa sulod sang 5 ka tuig nga pagpunto no ni Presidente Duterte sa poder. Sa ining last na niya bugos kami no nga nagapanawagan na wakasan Duterte wakasan na bangod nakita nato no sa 5 ka tuig niya nga pagpungko halos nagtuga ini ang grabe nga kriminalidad napabayaan no sa tunga sa pandemic nga ginatubang sa pumuluyo kag base sa iya mapromisa sang garan pa sa sang tukon ga kampanya pa sa pagka-presidente nga i-alibit niya ang pangabuhi sang imol, ipatigayonon niya ang kalinong sa tungsod Pilipinas. Tulong sa kabalistaran ang natabo, kapintas ang iya nga ginhimo sa porma sang drug unwar, martial law sa Mindanao, bisan diri sa Negros hindi malimtan ang natabo no nga pagpanggakop, pagpamatay sa mga leader masa, ilabi na sa mga mangunguma, no sa ginpatigayon niya nga Memorandum Order number 32, Executive Order 70 nga nagpatay no sa pila ka mga prominente nga mga tawo
ilabi na sa mga lideres no, sa progresibong organisasyon. Aha. Katulad ni Councilor Toto Patigas dito sa Escalante, kaya ka Atty. Ben Ramos no, sa Kabangkalan, si Sara Alvarez nga human rights defender, at madamo pa nga mga pumuluyo no, ilabi na dito sa oriental nga bayan sa Negros. So hindi ini malipatan no, ang mga pumuluyo Negrosanon, ining kapintas nga mga programa kag polisiya. Sulod sang 5 ka tuig nga iya nga pag dumalahan. Sa sulod abis ang 5 ka tuig, abi kon butangan ta sang rate nga 1 to 10, anong paglantaw nyo, Sir Longhino, sir? So negative mga amo nga pag-grado sa iya no, bangot bisan ang mga economic programs niya ini mga build na isang imo lang nga taga-syudad nagresulta ini isang massive nga ejectment no, pagwasak sa kalangabuhian tuluyan sang mga imo lang nga mga taga-syudad naton. Ang sa patag sang pangabudlay naghambal siya nga tapuson niyang indo kung na ang contractualization at ang baylo sina mas gunting pagid niya no, ang contractualization no, nga sa diin nagresulta ini isang massive nga mga retrenchment sa aton nga mga kusog pangabudlay. At sa aton mga nguma sa iya lang administrasyon no, wala iya sang reforma sa duta, wala sa sang programa para sa matutupad nga reforma sa duta sa aton malapad nga mga mangunguma. So sa nabilin abi nga pila ka bulan before siya manaog next year, ano may makabawi paihan ang presidente sa inyo nakit-an dira nga daw wala nyo gid makita sa first 5 years niya? So wala na tsansa no nga ato mga promesa niya na lambot pa niya no. So para sa bagong alyansa makabayan ang July 26 no nga iyasuna draman magasugod ang among sige-sige nga paghimakas kag pag-unite sa bugos nga pumuluyo nga tuldukan na naton ining mapintas niya nga pangginahom no. Pag nagatuyo pa sa nga ipadayon pagay sa 2022 sa balak niya nga mangin vice presidente no, sa iya bata nga mangin presidente. So panawagan din naton sa pumuluyong Pilipino ilabi na sa hay nga nakbalas nga makigbahin kita sa nanari-sari nga porma sa paghimakas para hindi na no siya makapadayon pa sa iya nga pangginahom dira sa Malacañang no pag-abot sa 2022. Ano paglantaw ninyo sining pandemya na address ang presidente i-base naton sa numero subong, like for example today mayara naman kita sang panibag-o nga kaso nga 6,845. As of today we have 26,891 na ang nagkalamatay. Sir Longhino, sir. Yes. So magpakita lang may lamang ina Action Raya no, kang iya kapalpakan no sa pandemic response no. Kuan ila inaya klaro na sa nga datos kag nagapakita ina manifestation ina sang kapalpakan no sa administrasyon sa pag-respond sang sining madala nga atake sang pandemic sa atong pungsod. Okay, lastly, sir, may ara kamo bisita from national figure abi sa Lunes diri sa aton? So wala na sang national figure no nga maghalin pa sa national para mag-ambal diri bangod nga nationwide ini no. May laman sila kaugalingon didto nga mga aksyon no sa nagkalain-lain nga region sa bugos ng Pilipinas. Sige, si may gusto kay palabot sa Negrosanon bakulod nun, sir, before kita mag-wind up. Go ahead, sir. So amo ina no tawagan naton sa aton mga kauturan nga mga Negrosanon no nga nagahigugma sa iya pungsod. Hindi na naton no pag-ihulaton pa nga mapadayon no sa sining Duterte administration nang iya nga mapintas na pagdumalahan nga nagtuga sang grabe nga pag-antos, grabe nga pagpangdako, pagpamatay no sa pigos nga mga pumuluyo no. So ululupod kita, lukati kita nga sa aton na ululupod na paghimakas matapos naton ining pag-antos naton no sa kamot na mapintas nga pagdumalahan ni sang Duterte nga rehimen. With that, so, magkakitay kita, no? Tipon kita, kag magkakitay kita dira sa downtown para i-restore ang ating nga pagpamatok. Anyways, nakapabakuna na ang iiban sa inyong grupo, sir? So, amo pa na, no? Ang isa sa mga panawagan nato, no? Ang kapalpakan, no? Ang halos ang vaccine. Daligid lang, hindi to ako may sala na. Action firing line. Yan na nasang smart or globe kay nagkakautod siya. Last City Media na Action Radio Philippine Standard Time mga kaaksyon. Nagamonitor sa aton si Materion si Georgian Hunsay. Salamat gid sa pagmonitor. Sugpunan ta to si Nonglong Hinos
Sirimat Tinion Makaksyon. Kag may kwan lang, may gabi lang kay Rodel Cortez Caburo. Go naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Action firing line. Dili dugay nga pagkatapos sa sining nga balita, bantayin nyo ha, kay may interview kita sining asawa nga napatayang banaya nga pala hubog, gidutayan man sa patyon. Action firing line. Kagaling asod-asod nga encounter dito sa Bacolod, sa Negros Occidental mga kaksyon. No? Balikan tabi si Sir nung Ireneo, Sir Ireneo, sir. Again, sir, ang bakuna to, sir, away pa. Sige, daligid lang. 7:31, Action Radio Philippine Standard Time. Na kita ang nautod or base ang iya linya ang nautod? Base na low bat sinong Ireneo, bla? Action firing line. Ara siya, nakabalik siya ho. Ari sa aton sining linya liwat. Sir, again, before kita nadula, party bakuna ito, oo. So, muna no na dapuli japo no. Kining vaccination. Okay. Amang inasin ko sang kapalpakan sa administrasyon. Ako response na ginaan atubang naton. Aha. With that, Sir Ernio Longhino, salamat sa time. May gabi, kag mabuhay kita tanan-tanan. Good luck sa inyo sa Lunes. Follow lang kita sa health protocol. Thank you, Gid. God bless. Okay, sige ang gabi. Madamong din salamat. Yes, sir. Action firing line. Ang spokesperson sa Bayan Negros mga kaksyon, Mr. Ernio Longhinos, ang inyong sinibatian bago gid lamang. Action firing line. Gintemprano tapa Biyernes kay buwas sa gabila ay na mga personalidad ang pangtawgan ta regarding sining sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Te magamarcha gid sila iya sa dalanon mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Ti ilang tawon tanekon anong mahimo diri sang aton sining mga otoridad, but according to Longhinos, ila gid ya ipatuman ang 100% nga standard sang health protocol because of COVID-19. Action firing line. Suliton ta, why may talagsa lang kay makitaan nga may ginadakop sa rally protesta kung wala naglahimo sa mga violente nga mga actuation, no? Inang way nagawaldas daw, way nagapanggamo, way gina may madakop sila kay we have our freedom diri sa pungsod Pilipinas. May freedom of speech kita nga pwede kita kahambal against the government, pero kung di malason ini sila nga wala sang face mask, way face shield, wala sang social distancing, sako kag damo nga 200 ding makolek sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Hindi man sila pagdakpon kiti why hindi pwede niya madakop sila nga dalon mo sa presinto, no. Pero isyuhan kada sang ticket, kada isa ka ticket action names 200. Tikon may mga isa ka gatos kamo madakpan na karon kundi kwarta na sang syudad sa Bacolod. Action firing line. Ano ayhan ang tikang himuon diri sa Bacolod City Police Office, and I am inviting task force disiplina sa paglibot gid sini kay amo na ni inyo hampang. Action firing line. Amo na ning hampang nyo lang tawon tagid abi, no? Sa plabuton nga Lunes nga adlaw, mag-isa ka libod damo nga balantayan ng task force disiplina. Action firing line. Preparahadang mga 30 ka stabs guro sang inyong tickets na preparar man lang na. Pero kabalo ko, ini nga mga tao, mga disiplinado ini sila. Action firing line. Sige, ang ini nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sang napunggan ang iya kaugalingon nga ginpatay ang iya sini nga bana kagab igid lamang kag ining madamo nga armas. So kon isa ka armas lutang nga mataas kag mga kagamitan na recover iya sang Philippine Army dira sa barangay Tan-awan, syudad sang Kabankalan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:35. May gabi lang sa kay Ronald Pase Ricalde. Good evening, sir. Monitor kami ni Subong. Ari kami gihaman Liganes sa Iloilo. Pamati gid kami Subong, sir. Upod si Chief Gerald kag Chief Mangyaring Chief Lolo kag si Toto Manggaring. Salamat gid, sir. Miles Marter, may gabi si Leia Younger Esquivel. Salamat gid sa Talisay. Christine Binies Villalubos.
Angela Liarte gayon dato, good evening Sumbraya, naubos na pasensya sang asawa, Marise sang bana nga mauyon, listening sa program mo Bangga Tutong 1, Barangay Filisa. Georgian Hunsay, salamat kay Mayo ang signal subong, kapamati naman ko aksyon, HGB, kita naman ko kagawad son to be sa DS. Ikaw bala Sir Georgian, kinakampanya mo ako ha. Alex Montesa, papahuwayan nyo man si Duterte, tama na nga criticize kay Mang Duterte. Observe na lang kamo health protocol, Sir Bry. Pacquiao for barangay captain. Ba, purti man kanubo mo kay Pacquiao lang tao mo ba? Si Eric Moico, perti ka pintas kay kulto. Neneng Grate Araman, si Rodora, si Kuya, thank you, Gid. Janet Flores, evening Sir Bry, monitor lang kami program mo. Stay safe everyone and God bless you Sir Bry and to your family. Salamat, same to you. Francis Puso Moderaso, good evening Sir Bry. Monitor from Regent Pearl Homes Alihis. Rodel Cortez Kaburog, lain gin man basta ang anchor kay damo. Grabe, kumusta ka na si Iloilo? Oh, siga, lagaw lang dis balay ko nari ka na diya. Eric Moico, ang sona ni kulto niya gabi ng lagim. Basi mag-inuwang ang mga ido. Rini Boy Lithiyo. Monitor kami Lithiyo Family Purok Poblasyon DSB. Thank you gida sa inyo. Noel Amar, Sir Bright, tamiyaw ko lang akon kumpare nga si Boy Yulingo, kag Ray Boy Alunan, kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Johnny Alovera, naga-monitor ban sa Purok 2, Barangay Estefania. Thank you, Gid. Noel Amar, Sir Bry, shout out ko lang akon friend nga si Biola Baluyo and John Iras sa Barangay Pahanukoy. Homa Lomina, Noel Amar. Ana Sinoro, Patamyaw Action Bry, kay Amber or Father Amber, good evening sa Concepcion, Talisay, salamat. Noel Amar, ginagreet niya lang si Friendia Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season Bia Jonathan, and Dennis Richard Ruma. Josephine Asisor, listening from Town Homes, Barangay Estefania. Eric Moico, good evening. Sumbray, pag Bray kag sa tanan nga tagapamati sa ini nga programa, Action Firing Line Bacolod. Thank you, Gid. Si Eric Moico, si Sara Tarpaulin Sagad ya libot abi magpasaway ka man abi. Imbong Jocampo Araman, may rason man si Yorme. Ti mo, kanyo na. Lobaton an, Aksumbray, ask lang ko kung sa inyo internet wala man balang signal. May signal kami. Kita mo mayong kwan subong signal naman. Amon Globe 3 days na wala gid signal, monthly amon bayad rabat pero nga wala signal, thank you. Ba, i-report nyo gina sa Globe to. Reklamo nyo gina kay kanugon sang bayad nyo. Edwin Fernandez, naga-monitor man sa Isabela. Remy Sorianosos Araman, si Julius Bilyoga, good evening Sumbray, greet ko lang family Bilyoga, Dalisay, Gregorio, diri sa La Castellana. Thanks, good more power to your program. Si Janel Vicino, Aksumbray, good evening, monitor ko lang Papa Daliang, gapamati gid sa inyo stasyon, Nene Galinia. God bless, thank you. Marilo Kahilig, naga-monitor sa Barangay 1-A Manapla. Violi Sure Ambalya, naga-monitor man sa Barangay La Granja. Sige. Diri kita sa Dalom, balikan ta din sa Dalom ng iban. Si Ronnie Mananghaya, good evening Sumbray, watching from Hofof, Saudi Arabia. Keep safe and God bless. Thank you, Gid. Si Yoditurta Kid Dilat Peña Araman, Adhi Gavel, thank you, Gid. Si Ernie Gavel niya. Okay. Gavile. Alright. Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man on air. Stay safe always. God bless us all and more power. Randall Casipe, good evening Sumbrayan, Tamiyaw Cavite. Tamiyaw lang ko, watching in Cavite, tamiyaw lang ko mga utod ko da sa Abkasa Nonoy Bibing. Colvilrec Isitan Araman, si Mainel Rota Lucenio. Thank you, Git. Okay, nabasa ko na, no? Si Kwan Gali Hambali Adhig na watching from Punta Taytay. Mabugnawon nga gabi. Gani man, nami panghakos, ulunan. Oo.
Si Sir Boy Yulingo nagamonitor man. Amo na iya prega lupok. Thank you gida sa inyo, no? Okay, ang iban Labayan Eduardo Jr., si Eric Moico, thanks Exumbray. Okay, sige, no problem. Gulpi lang ulan, dala hangin, gulpi man, unta. May connection na sa bagyong Fabian eh. Si Ronald Pasiricalde, sir, mangkot lang ko tani kung makapuli kami buwas sa Bacolod, sir, ari kami sa Iloilo. Salamat gid sir, padayon lang kami naga-monitor. Daw sige man ang gid ang biyahe, oo, pero ang tanan nga mga requirements i-kuno nyo gid na, i-provide nyo gid na, no? Si Raymond Tugle, araman naga-monitor, salamat, God bless. Yodi Torta, Sir Bry, si Mang Tibor Sin o na si Duterte, hambal Santupa Damon Balay, naghambal maupod sila Wilga. Lubaton Ann, thanks Exxon Bry, take care always, keep safe. Salamat. Si Neo Saison, good evening Sumbray, gakalipay gidi ang iban sa kadlaw mo sir. Nga aman. Amo gina akon kinadlawan bi sir no, do kaya muhat mo na. Pero tuntuon ko na ang kadlaw sir ha. Si Nige Arlos Araman sa Punta Taytay, salamat. Sige, ang iba nagalumpat no, hindi ko mabasa. Oo, pasensya gid sa iban kay oo, di nis laga kadtuman ambot kung di ko nis na pwede malantaw. Oo, pero ginatingwaan ko gid mabasa ang mga komento nyo, no? Si Sir Neo hambalya okay gid ko na. Sige, Inday Blaza Araman, si Arlen Pulunan Artos, Pulunan family is watching you. Salamat. Thank you gid. Thank you gid madam. Okay. Sige. Ma-relax lang kung gamay, hindi lang ka mo maghalinda. Si Ruel Sason, no? Naga-monitor man sa Barangay 31 Pirmigid, nami gid pamatian ang kadlaw. Yo, imagine nyo na. Viral na ning kadlaw ko mo. Oo. Halin pa ni pag-start ko sa 20 sa Santo mga katuig, tong kadlaw gid ang akon ang ilan na talupang dante. Thank you gid sa inyo, no? Si Mr. Kadlaw na. Sige. Balik ko na dugay, hindi ka magbiya, dadra lang ka mo, ma-commercial lang ko, agamay lang ni katama, pagbalik ta dungagan tag balita. Alas 7:43. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:50 na mga kaksyon. Action firing line. Pero ginendorso naton sa
pasta kay na tub-tub sa sining nga mga tinion. Maayong gabi lang na sa kay RB sa Balieroho and family nga naga-monitor sini matinion. Nagaluto siya kuno Bisaya nga manok, padalaan nyo ko kuno daman mo lang. Action firing line. Okay. Okay, sige. Alright, sige. Kag maayong gabi man, naga-monitor sa buong Sir Val, hindi ko lang pagmunohon. Dugay-dugay ilakip ko na sa istorya ko nga katabo dira sa may abkasa nga mga tricycle black. Action firing line. Dugay-dugay munohon tana kay kung kisa mga utod tani nga mga kwan, gabiyahe tricycle kag jeep bala naga kwan opportunista. Action firing line. Action Bray, good evening. May kanta na gali si Albi para sa eleksyon. Give me hope, Albi. Away bagi kong bati. Miyara na? Ano magkanta sa naman? Give me hope. Give me hope, Albi. Amo na. Werte ang eleksyon sa Bacolod kada gabi may nagatukre gidi sa aton. Sige kung may mga bag-o nga news ihatag ta gid sa inyo. Action firing line. Sa katapusan sang Hulyo, oni gani first week of the August mga kaksyon, mabalaan tanagid ang results sang kwan petisyon against sa residency ni Albi Benitez diri sa Bacolod. Action firing line. Good evening, Sombray. Wala man sang Mayo nga presidente na para sa ila kay sila ya ang Mayo nga manog patala. Thanks Ramon Galinia. Action firing line. Mo ni na. Salamat guys. Dito ni malikawan kung kaisa mo. Sige. Good evening, Sombray. Tamiyaw ko lang ang palangga ko nga asawa si Cecilia Rivera ang nagatamyaw si Albert Rivera Sr. Naan turti na ino. Amo niyang pagpalangga iya nga ginapa-on-air iya. Action firing line. Yung gabi, Action Brian, tamyaw ko lang bata ko si Masol, Nene, kag Bebe nga nagapanyapon, monitor lang kami di. Salamat, Nanay Esther. Action firing line. Sige, alas 7:55 na sa ton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. Kahapon sang hapon, may ara sang linagsanay na naman sang trupa sang New People's Army, grupo sa New People's Army ginapatihan, kag subong man katapo sang Philippine Army, dira sa area sang Barangay Tanawan, syudad sang Kabankalan. Firing line. Sa diin mga kaksyon nga ang ginatulog-tulugan, sining nasambit iyang mga ginatudlo NPA, nasulod or nalabot gid sang Philippine Army kay dito ba na enkwentro nila gani ang mga more or less mga 30 ka mga miyembro sang NPA o kon 20 rather ka armado kag nag-baislanay sang lupok sa sulod sa mga 30 minutos. Action firing line. Kadamo sa na-recover dito nga mga kagamitan kag may isa ka M16A1 rifle nga na iwan man nabilin. Action firing line. And sa nagligad tong inadlaw dito man to nagalinagsanay man sa area sang Barangay Kaningay, Kanduni mga kaksyon. Pero check na to na abiso nga gabi. Action firing line. Kaya ang ini nga hitabo mga kaksyon sini nga simana daw wala untat ang sagi nila kalagsanay daw sa sor nga bahin sang Negros Occidental. Action firing line. Kag may ara sang patay diri kay based sa initial nga report mga kaksyon, may madamo sang dugo, tinaga sang dugo sa mga area nga dira naglabay ining mga miyembro sang NPA nga nagpinalagyo. Tinagapati ang kapolisan o Philippine Army nga may ara sa mga pilason didto mga kaksyon. Action firing line. Tiang bahin sang Philippine Army napilasan man digani isa, no? May napilasan man diri isa. Pero ara na sa maayong kahimtang sa sini nga mga tinion mga kaksyon. Action firing line. Wala untat ang ila sini nga lagsanay nagahilapit padaan ng kwan. Ang zona, we don't know kung anong connection sini sa palaabuton nga iyang 26, no? July 26 mga kaksyon. Okay. Ara siya aksyonan ga text sa akon mo, ga chat siya. Ga chat sa akon nga gahulat siya. Okay. Sige, last 7:55 na. Action firing line. Sige, while waiting kita maka-action sa aton sa ring resource person sa mga gabi, may gabi lang kay Maria Christine
Lisa Pusadas, nagamonitor dira sa barangay Kansalungon, Isabela. Salamat gidanak. Si Vilma Panerio Buladaco, nagamonitor man sa Mateo Rizal. Salamat gid, nagalantaw to sila si Mateo. Mga Panerio do taga natuyay kudkod nimo, ha? Diding Alojamiento, Gribeng Sumbray, monitor kami Alojamiento Family, Barangay Antipolo, Pontevedra. God bless us always. Salamat gid, no? Juan Mil Araman sa Victorina Heights. Si Jocelyn Araman, Manjo Arniho, Arman Regalado nagamonitor man samtang na ginatamyaw niya si Dayna nga nagapanglaba. Okay. Si Bret Hart Tunato nagamonitor man sa Intramuros, Metro Manila. Thank you gid, no? Gatawag kami sa imo subong siya basi malabot kinamon dira subong, no? Naka-online sa gani mo, no? Check lang action na. Action firing line. Sige, while nga hulat kita sa aton sining resource person, basahon ko ni gamay mga kaksyon na. Iniblang ara na, okay, ari sa aton sining linya na. Online sa firing line. Sa aton sining linya, Army Major Sinon Pansito III sa Philippine Army 3rd ID Makaksyon na. Sir, good evening. Action Bray, Action Radio, Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating programa at stasyon. Magandang maulang gabi sa ating lahat. Yes, maraming salamat po sa time, sir. Kahapon, mayroong inkwentro yung Philippine Army at NPA doon sa may Kabankalan and maliban yan, para nakarang araw doon na naman sa Candones. Sir, bakit ganito, sir? Marami-rami pa ba? Ano nangyari? Patuloy pa ba yung mga NPA nato dito sa Negros Occidental, sir? Actually, sa atin, Action Bray, this would suggest otherwise. Kasi sa atin is konting movement lang nila is nakikita kaagad natin. There are efforts on the part of the People's Army to regain back yung mga lost grounds nila sa area, lalo't higit dito sa isla ng Negros. Mayroon silang mga direktibang gano'n na pinapatupad o iniaatas nila sa kanilang mga unit. Kaya nga, kung ay yung una, yung sa Cantoni, nakita natin, hindi pangkaraniwan yun sapagkat mayroong merging of forces na nangyayari. Hindi usual sa isang instance o sa isang lugar nagsasama-sama yung mga 30 armado. So they may be up for something, they may be cooking for something. That's why nagkita-kita sila. Pero ang kagandahan dito, maganda ang reaksyon ng ating kasundaluhan sa pamamagitan ng ating mga kababayan na pigilan ang karahasan na mangyari bago pa man at mabigyan na kaagad ng solusyon. So very definite kasi na talagang may pinaplano pero hindi natin ito inaalaw as of this time. And we have also to take note doon sa Candoni, itong area na ito are strongholds really of the No People's Army. So akala nila hindi sila makikita ng ating pwersa o hindi sila isusumbong ng mga taong bayan. Pero kabaliktaran ang nangyari sapagkat umaabot na sa atin yung mga reports. At ito naman yung kahapon sa may Kabangkalan ay yan pa rin yung ating direktiba sa ating mga units on the ground to continuously conduct military operation. Lalo tigit pag may sumbong sa ating mga kababayan, dapat posigihin natin. This is our only way of lowering the moral or the fighting stance of this No People's Army. At true enough, yung natin is naka-enkwentro tayo. And let it all this be noted, ito, yung Candoning, yung Kabangkalan, na itong lahat ng ito ay government initiated. Ibig sabihin, tayo yung nag-conduct ng military operations, hindi ito plinano ng kalaban. Ibig sabihin, we are on top of the situation and we are the ones dictating the tempo. We are the ones na kailan ba nagkakaroon ng enkwentro, tama ba yung mga isinasagawa nating mga military operations. Hindi kagaya noon na kung saan ang mga ang NPA yung nag-initiate para lusubin ang mga detachment, abangan ng mga sundalo. So kakaiba po ang landscape natin ngayon. Sir, paano nangyari itong sa Kabankalan na recover itong maraming mga gamit at saka merong pang M16, sir?
Actually, yung kahapon sa Kabangkalan, ang ating 94th Infantry Battalion, yun nga ay nakakuha ng isang high-powered firearm, an M16 rifle, at saka nakuha din natin yung temporary encampment itong mga NPA. Okay. Ang ating tropa ay nag-conduct ng combat operation. Nakasagupan nila more or less mga 20 na miyembro ng Centro de Gravedad Platoon ng Central Negros 2 ng Kilusan Rehiyong Negros Cebu Bohol Siquijor sa sitio Manulaya, Barangay Tanawan sa Kabangkalan. Ang firefight po ay nag-last ng mga 30 minutes, after which itong mga armado ay nagsipulasan sa iba't ibang direksyon. Ang sa amin naman po sa pagtatala namin at base na rin sa ito naman ay mga assumptions natin ay namang malaki ang na-suffer na casualty itong grupo ng NPA dahil doon sa mga nakita natin na traces, the heavy blood stains doon sa area, doon mismo sa kanilang kampuhan na kung saan sila pumesto, ay yun po ang ating namataan. At isa on our part naman sa Philippine Army or sa 94th IB ay isa po ang sundalo natin na nasugatan sa may kaliwang bahagi ng kanyang paa, pero siya naman po ay nasa stable na kondisyon. Ang mga nakuha pa natin dyan sa area ay nakakuha tayo ng mga short magazines, mga IED components, yung dalawang pampasabog, mga electric wires, battery, iba-iba pang gamit, may mga poncho, mga kagamitan o mga manual sa pagsasanay na mayroon ng NPA, mga backpacks, assorted na mga damit, at saka mga t-shirts na may mga logo pa ng NPA, at saka nakuha din natin yung mga provision nila ng pagkain. So ito po ang nangyari diyan sa Kabangkalan. Ito pang lugar na ito, pag sinabi natin temporaryo na parang camp area nila, wala namang siguro mga kubo-kubo dito, sir, meron ba? Actually wala kumbaga inaayos lang nila yung lugar, tapos naglalagay sila ng mga konting trapal. Ganito na talaga ang estado ng Army, hindi na sila ng NPA, hindi na sila nakakapagtayo ng mga bunkers. Wala na yun kasi ang usual na ginagawa nila, pag na-monitor sila ng ating tropa, is inaalisan din kaagad nila. That's why hindi na sila nakakapagtayo ng talagang very defensible na mga kakampuhan. Pero itong mga lugar na ito, kung ating babalikan, ito din yung mga dating quota nila na kung saan nga mas matibay pa ang kanilang mga ginawa ng mga struktura. Ngayon, ginamit lang nila yung advantage in terms of the terrain kasi mas maganda nga in terms of approach, in terms of yung vegetation, is favorable sa kanila. Pero yung structure-wise ay hindi na nila ito na ito ba yung naenkwentro kahapon sa Kabangkalan, sir? Ito ba isang grupo lang doon sa Candoni or may iba din ito, sir? Iba ito, Action Bray, kasi yung nandun sa Candoni ay kinabibilangan yon ng mga miyembro ng Southwest Front ng isa pong another front ito. At ito naman pong sa Kabangkalan ay yung Central Negros 2 na frente naman ng NPA. So magkaiba din po ng leader. That is why magkaiba nga po ang unit na nagko-confront ito. Ang una po, ang doon sa Candoni is against our 15th Infantry Battalion at ito naman pong sa Kabangkalan is against our 94th Infantry Battalion. Sir, itong dalawang sunod-sunod na enkwentro, we don't know kung nagkataon lang or may connection ba ito sa darating na SONA ni Presidente Rodrigo Duterte na kung baka mayroong mga balak or ano situation po? Sa atin, wala, inaalam din talaga namin bakit nagkakaroon ng formations. Pero definitely, this is in compliance to the partners nila na direktiba na mag-conduct naman ng tactical offensive against government troops. It just so happen, talagang kulang ang kanilang pwersa, kulang ang kanilang kakayahan, kaya hindi nila ito na isasagawa. And anyway, Action Brian, gusto ko lang, breaking na lang din dito. Kanina po, 4:40 ng hapon ay meron ng nangyaring enkwentro. Wala lang po akong details sa may Sipit Magbuto, Kaisabiyaan, Candoni, Negros Occidental. Kanina po iyang alas 4
40 ng hapon against 15th Infantry Battalion. As a report kanina sa akin, is firefight is still ongoing. Anong place again, sir? Medyo nawala po tayo doon, sir. Anong place? Complete please, address po. Sitio Magbuto, Barangay Kabiyaan, Cantoni, Negros Occidental. Ito ba'y malapit lang doon sa unang enkwentro, sir, na barangay? Yes, this is actually kasama ito doon sa unang enkwentro, doon sa Cantoni. Sapagkat sabi nga natin, hindi naman tumitigil ang ating military operations doon sa area kasi alam natin na hindi naman sila agad makalabas. So sinusundan natin ito, kaya nga medyo may konting hirap tayo kumuha ng detalye kasi ang ating mga tropa is naka-embed pa rin sa ground. Pero as of the report this evening, nagkaroon po sila ng enkwentro alas 4:40 ng hapon. Sa lugar na ba yun, sir, di ba, nung nakaraan, mayroong mga families po doon na displaced na. Sa ngayon, sir, meron bang nadagdag or anong situation po? Actually, yung sa una natin action, Brian, yung 40 families na ni-report natin, actually doon sa barangay na yon is mga 7 lang naman talaga ang malapit doon sa encounter site, 7 households. At yung all others, siguro nakarinig at wala naman tayong magawa kung mayroon talagang pangamba on the part of the local populace. However, kahapon po natapos po natin ang clearing operations. That's why bigay alam na rin kami sa Philippine National Police at sa local government unit na pwede na silang bumalik at stable naman ang kondisyon doon mismo sa encounter site na pinangyaringan nung una. Sige. Sir, sa Monday, di ba, SONA, ano? And alam namin, before you kanina, may interview ako na grupo ng Bayan Negros. Ayun, magsasagawa sila talaga ng rally protesta dito sa Bacolod. Parang wala naman sa ibang nasod o ibang cities dito sa Negros. Ano ba ang participation ng Philippine Army dito sa city, sir? Sa 26? Sa amin, kami ay magmamatyag bilang isang mamamayang Pilipino ay actually kinakailangan din namin kung ano ba ang guidance ng ating mahal na Pangulong, Presidente Rodrigo Roa Duterte, at ano ba gusto rin natin malaman ng kanyang report. And aside from that also is mayroon din kaming trabaho na siyempre panatilihin natin ang seguridad ng ating bayan na sana walang mag-take advantage dito sa zona ng ating Presidente para create ng impression na somehow magulo itong ating lugar. So, sa amin is tuloy-tuloy lang ang aming trabaho. Though nandun personally, kahit hindi as an organization, we will watch the State of the Nation address of the President because we'd love to hear from President the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines para makita naman natin kung ano pa ang mga direksyon at tatahakin ng aming hanay. Sige, with that po, sir, maraming salamat po sa inyo. Information, magandang gabi po, mabuhay po kayo, sir. God bless po. Action Bri, Action Radio Bacolod, lahat ng taga-pakinig ng ating programa at stasyon, maraming salamat din po sa patuloy na pakikipag-ugnayan. Stay safe lang po tayo. Kami po dito, andito ako ngayon sa Iloilo, medyo malakas ang ulan. Stay safe po, siguro dyan din po sa inyo. Stay safe po tayo at maraming salamat. Patuloy pong sumasaludo ang Philippine Army. Salamat po, sir. Salamat po. Action firing line. Army Major Sinon Pancito III Bakaksyon, ang spokesperson sa 3rd ID sang Philippine Army. Action firing line. Perteno ligad nga adlaw sa Candoni naglinagsanay, may mga pamilya nga nag-dislocate anay for a while. Kahapon sa hapon sa Tanawan, Kabankalan, this afternoon, balik naman tas Candoni, nagbinakbakanay na naman to sila. Action firing line. Ang LCAC ngayon isang gobyerno to dinigid ba ka dali-dali bulig, no? Ining LCAC nga buligan ang mga lugar nga dito medyo damo presensya base may mga utod nga naga-intra sa NPA padalaan sa mga proyekto sa gobyerno kaangay sa mga dalan, mga farm to market road ginatawag kag iban pa abi do kabudlay gino dinikada mga 50 years ago na ang padayon nga pagpakig-away sang mga grupo naton nga mga NPA against government mga kakson. Action firing line. Amo na blang hambal ko perme Pinoy, batok Pinoy lang ang naga-ilinaway. Saan pa ni mahuman kag may pistoks kita nga inablang normal na gibang sitwasyon bla. Action firing line. Las 8:10 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sa
Pagbalik naton karon mga kaaksyon, diri na kita. Kon nga napatay gid sang asawa daydayon tani ang iya sining bana mga kaaksyon. May duha pa ka mga magagmay nga kabataan nagkalabilin iniho, no? Kag ang pagkadakop sang gidakabig leader sang Ipogon Group hold up men nga isa sa 5 nga nakapalagyo nga priso dira sa NODJ nagligad nga simana. Sa aton pagbalik mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This April Banaag, Brycer, good evening. Watching live from Taguig. More power and God bless. Salamat. Si Tom Maho Action Bry, monitor live diri sa Agi Naay Agi Naay man niya akon. Agi Anay Risto. Greet ko lang mga tropa, Uno Kuring, Dos Amo, MM Piglet, kag kay Mami Marilo Agi. Puro mga sapat ang inyong mga puro mga sapat ha. Buena Flor Lani Araban, Nona Banares Pura, nagamonitor man sa Barangay Villamonte. Salamat gid. Maria Christine Liza Posadas, idol kagid ni Mama sa imo kadlaw. Salamat gid. Si Tomaho Arana, no? Sharon Di Formado, thank you gid. Si Am Villa Hermosa Araman, Baste Girhen, thank you gid. Araman si okay, dire balik kita sa Dalom, no? Ari sa Dalom. Si Ters Vergara Sancho, thank you gid sa pagmonitor. Sige, mabalik ko dugay. Istoryanta na tong bana nga din patay sa asawa niya, kag iban pa, no? Las 8:13. Relax lang ko gamaya. Paki-share lang sang live ta. Thank you gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Kabayan na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang ang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkong Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:24 na mga kaaksyon. Antes pa naman tanan, gina-endorso ginaton sa inyo ining
Action Firing Line. Manamyaw kita anay sa aton sini nga mga kauturan. Vanessa Mayo nagamonitor sini matiniyon. Thanks again, Exxon Bry, for reading our comments. Stay safe and more power to your program. Sige, from Minnesota. Salamat, Git. Si Natsuki Iyo Kugko. Di ba, Exxon Brian, dapat may reserve na for second dose? Why man nawala na how? Rinato ni sang sumag. Diri sa Bacolod, do subong may nag-abot nga 10,000 mo. Oo. Kung kaysa, gro, din gid mapaktan, blalaga ka ubos. Amo na sistema. Anyway, sige, check na to na. Toto Balulot Araman, si Natsuki Liwat, Exxon Brian, maas lang ko, why is it na my schedule na kaina ang wife ko kag sa Sinovac second dose sa iyala. Wala ko no stock, pabalik sila Monday pa. Why man how? Damo gina ang nagareklamo gid. Pilton Lipura Araman naga-monitor, upod sila ni John Jom Sharon sa may Pasay City. Salamat gid. Tanya Ramos, wish ko lang, Action Bry, na ang sunod nga presidente may effort gid para sa pistok sa mga utod ta nga mga NPA. Wish ko lang. Amo na ganing nga sa sunod nga eleksyon makilatis gid kita tudlo. Action Firing Line. Sige, las 8:27 na. Dalimunohon ko lang. Kaya may nagutik diri sa aton nga nagpadala sa information. Hindi malanig guro nga katabo dira sa may Abkasa sa Mandalagan mo. Kundi may gabiyahe ang mga tricycle from Mandalagan sa may City Mall dabra padulong sa Abkasa. Ang ginahimo subong dapat pasakaan na lang ang pamasahe plete dira, provided nga dapat ang pasahero duha o kon tatlo gid lamang bangod sa health protocol. Action Firing Line. Kay kung punuan ang ila tricycle dira, kung puno gid ang biyahe sa way pang pandemya, tag 10 pesos lang ang bayad. So kadagwa butang tabi, kuan ang karga nila bi anom or 5. So 50 pesos na ang ilang mabaton nga pamasahe sa 5 ka persona, 5 ka pasahero. But because nga ginhimo ini nga 50%, ginhimo sini nga tagduhan lang kung taning karga, ang pasahero mabayad sa tag 25 pesos para 50 mangyapon. Action Firing Line. Ang kakatabo da sa may mga tricycle nga ini, subong, ang pasahero kung kaisa tag 4-5 mangyapon, purang sukot 25 mangyapon. Action Firing Line. Bunano man mga driver nga abinyo manami na nga manguyadi kita. Kung ang pasahero nyo nag-4-5 na gidman, kay do nagabulo pa na o giman ang numero ni COVID-19 sa Bacolod, suktan nyo balik 10 pesos ang pasahero nyo, hindi kay sukto nyo mangyapon 25, di ba? Action Firing Line. Kaya na mga pasahero nyo na, hindi man na mga manggaranon, hindi man na mga mga damo kwarta, kay pasahero man lang gani. So kung butang tabi 3 sakay, pwede nyo na masukot guro tag 20-20. At least naka 60 pesos ka mo. Kung napuno ginabi nga 5, ibalik nyo sa pulo-pulo. O kung 4 ang sakay mo, i-15 nyo. Pero kung 5 gihapon ang sakay, bisukton 25, no sobra naman na. Action Firing Line. Basta nag-monitor subong ang presidente sa nga grupo sa mga tricycle sa Mandalagan. Bisan din sa Mandalagan, bisan din do damo reklamo ni. Untata nyo ng pag-ubra nyo na, hindi ginamaayong nga hinimuan. Action Firing Line. Las 8:30 na Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action Firing Line. Kagabi mga kaksyon, na kibot kita nga may nagpadala sa information sa aton. May nagpadala information sa aton mga kaksyon. Ining isa ka insidente sang mag-asawa. Dito iya sa Barangay Prosperidad. Ang pinaka-address gid nila is Sitio Agtutunoy, Barangay Prosperidad, Siyudad sang San Carlos, mga kaksyon. Action Firing Line. Ang mga involved diri mag-asawa. Amo si Angelito Sidon, 44 anyos. Kagang asawa niya diri nga si Mary Jane Sidon, 28 anyos, mga kaksyon. Action Firing Line. Ini sila nga duha may bata nga duha ka bilog, lalaking magulang nagaedad pa lang sang 10 ka tuig.
kagay kag duha babaye nagaedad sang 8 ka tuig. Action firing line. Sunod din makaaksyon sa kay Police Lieutenant Roby Orita, Deputy of Police sang San Carlos PNP. Kahapon nga adlaw, ining bana nag-inom-inom ubod sa pila ka mga abyan. Kag didto pag inom-inom, bao nagkinamog to sila. Kag daw dutayan pag idya mag pinatsanay man guro eh. Action firing line. Napasify mga kaksyon kag nagbalik sila inom-inom, no? Hasta nga sang medyo hapon-hapon na nagpauli ining bana sa ila sini nga puluyan. Action firing line. Pagabot didto daw pila lang ka minutos, ara man ang asawa nga kaluluoy nga halin pa Aksyon Mar nga nagpananom to tuboto or nag-ubra sa kampuhan. Action firing line. Samtang ang asawa nga nagapulupongko kag nagatulutad-tad kag nagakiyad-kiyad sang kalabasa para sud-anon utanon sa ila sini nga panihapon, baw ang bana nga ini nga maoy, nagsagi iya ka amok, naga-wild sa iya. Sagi niya kapanghaboy aksyonem sang ila sini kagamitan na sulod sang balay. Action firing line. Suno pa sa pulisya ba, siway pa sa nahuwasan sang iaway ato sa nahubog niya nga kontraman, dira iyagin pa utwas balay nila. Ginambalan sang asawa niya na ano kimo yaman. Wayabla palapiting asawa ya kag ikugaon tani aksyonem. Action firing line. Nakapanginpadlos ang asawa kay gintuklod niya, natukluran niya. Now, pagkatapos nga natukluran na tumba ang bana, bumangon liwat kag hala sagi kapanghaboy sa mga kagamitan. Ambot una no gid nga kagamitan. Hasta nga naigo ang ilong sang asawa. Action firing line. Kag indi lang amo ni nga bes gali nga natabo. Sa tanan nga tinion nga ining nasambit nga bana makainom kag sudlan sang agwanta di taranta. Ang iya sini nga utok ulo nagamaoy gid siya gali iya. Action firing line. Ti kahapon duway na gid nakaya sang asawa, naubos na gid ang pasensya. Pagkaigo sang ilong niya, siguro doon di na gid guro manami. Ang sundang nga ginauyatan niya ginatadtad niya sa kalabasa, didto niya hinandos sa mga 3 gid ka beses sa iya sini nga bana. Action firing line. Dadua gini ka pila sa tiyan, kag isa sa liog, mga kaksyon. Action firing line. Pamati ko sa inyong interview naton kay Orita. Base sa investigasyon sa aton investigator on case, balik kagahapon daw, ini ang biktima, nagainom-inom ini sa mga kaupod niya man, nga mga mangininom. Dito, pag natabo nga, lalisay sila bala, ano na siya gani, nagbaisay sila sang iya nga kainom. Nagbaisay sila, and then sang ulihin, napacify sila, nag-okay naman to sila. Tapos, ang nag-okay na sila, nag-inom naman sila liwat, pag nagdugay-dugay, nagpuli na ni. Nagpuli ang biktima sa ila balay kung sa diin naabtan niya dito ang iyang asawa. Nga ang asawa gali is bag-ulang man ni siya nag-abot halin sa trabaho kay gapang hilamon lang ni siya bala. Gapang hilamon, all around ni siya kuno sa kampo man, na kung sino lang ang ano bala nagapaubra. And then sa tunga time nagatadtad siya sang kalabasa kay maluto siya sang utan para sa ilang panyapon. Tapos gulpi lang ni nagsulod dito iya bana, tapos pamangkot siya nga abag-ulang bala kag nga nakainom naman. Naghambal ko no to ang iya nga bana nga nakaisugid sa imo. Tapos amo to nagamaoy na siya kay bangod gani sang wala pa tuguro na umpawan sa iya nga buot bala kalain sa buot dito sa iya nga nakabais nga kainom. Oo. So ginpanguha iya kuno ang mga gamit nila. Tanan to nga mga kaldero, kasirula, tanan niya gamit nila ginpanghaboy sa gwa. And then gin attempt yang tugon ang iyang asawa. Pero na sagang sang asawa ang iya kamot. So amo to kag gintiklod siya ang iyang bana kag natumba. Pagbangon sang iya bana nang kuha naman nang haboy na naman sa mga gamit. So may butang nga nakaigo
sa ilong nga bahin sang asawa. Dito kag daw nagpalanulong kuno ang pananawan sang asawa. Kag wala na siya nakahuna-huna sang iya kung ano ang maayo nga buhaton. Kay considering nga may nauyatan siya nga konsilyo, amo na to ang gindudo niya sa iya nga bana. Bali, ipilagid bang pila si ni ma'am? Sa subong sir, wala pa kita kakita sang medico-legal. Pero base sa pag-interview sang aton nga investigator on case sa suspitsado, according sa iya, katatlo niya ginbuno sa ang iya nga bana, duwa sa tiyan, kag isa kuno sa may party sang liog. Pero ano pa na naton siya, i-kwanta pa na sa pag-abot sang medical result niya, ng autopsy. Okay, mo nang interview naton mga kaaksyon sa kay Orita. In fact, naging tingwaan naton nga may istorya ang asawa pero alang-alang gid. Action firing line. Amo nang resulta, way gin man tatutumat nga nagabasol sa bana, ano? Kay ti tapos na patay na naman tong tawo. Pero ti lang tawabla, ang asawa nagsungka kagabi sa otoridad sa barangay officials. Kag din dala gilayon didto sa San Carlos City Custodial Facility. Gin pamangkot sang polis kon ma'am may paghinulsol ikaw today abi no sa natabo siya way gid ko naghinulsol tungod din nagin magwantang batasan sang bana ko. Action firing line. Te ang kaluluoy karon amo ang mga kabataan nga ginbilin nila no kiti ang amay patay na ang iloy ara sa prisuhan ang kaso nga alatubangon nga ginaplastar ng dokumento sini on Monday i-file ang case nga parricide batok sining nasambit nga asawa. Action firing line. Kag ang atong iya sining nga bana nga napatay wala naman sang ginikanan. Ang iya nga utod nga isa ato sa Cebu. So naga-process dira subong ang mga pakaisa sining napatay mga kaksyon, no? Kag mga pakaisa to willing man nga magbulig sa pulis agud mafailan gid kaso ining nasambit nga babayi. Action firing line. Kita mo nagambal gani nga tinagdepensa malanto siya sa kagalingon niya maabsuelto ina siya sa iya nga kaso. Tilang tawon ta kay ang pulisya once nga mayara sang tagreklamo si pulisya himuon na gina nilang trabaho nila to file sang kaso or i-inquest ang ining babayi nga ini sa piskal da o ano nga sitwasyon. Oo. And depende na sa korte kung paano nila trataron ang nasambit nga kaso, mga ka-action. Action firing line. Listen learn ini sa aton sining nga mga bana nga mga mauyon pwede way gin man kamo gina pugnan gid sang asawa nyo nga mag-inom parang kang istorya. Kiting inom-inom nga ina kung kaisa nga asawa malipay man ang bana malingaw man kaw galingon niya with friends. Daw mo na mga barkada. Pero as to the point nga ang asawa mo, kabataan mo, hilabtan mo tungod sa hinubo mo, tiway na naya kapuslanan. Action firing line. Kung hubog na gidman, pagpauli nyo, hala, tulog. Tulog, kapag bugtaw sa aga, balik normal utok mo. Sino lang bing mga lalaki, way giinuman, halos na rin babae, nag-iininuman. O galing, ti may kaangay, gid sini nga hitabo, nga mga kurto, utok, klase mga bana. Action firing line. Mga tao nga daw, inablang may mga edad naman gani, duway pagin mahuwasan sang ila pagkasoltero, kag paglatagaw sang soltero, pangalagaw, diri lagaw dito, inom diri, inom dito. Di kung soltero, kaya do ka, ang do ka free iya sa imo. Di kung may asawa, kanimo dapat lainon mo gin ina iya, no? Ang batasan mo. Tigaling, anyway, panigro malutas sa inom ang bana niya hini. Action firing line. Kada ya inom, maoy sa iya. Naga-wild sa iya. Ang lain to kay ti ang iya sining asawa among gina-target niya kag gina-tripingan niya permiho. Action firing line. Ti ang asawa ya pangabuhi na yung utok sang asawa ya to, ti do din naging grumagwanta grua. Basi nahuna-huna man sang asawa nga basi mahabot ang panahon nga makaptan niya gid kunay kag makuga, gid kunay kag hindi na kubla kag ginhawa ka magdiwal na lang ko ari ay doon ta na lang ka. Action Brian Warden. Action firing line. Last 8:40 na sa aton sini nga pagpangalagad. Grabe nga mga text diri sa aton nga kuan basahon kuno karon parte sining balita nga ini. Hambal ni Sir Ronald ayan no, dira lang ko asta. Siya puwerte na diya manukot sa Mandalagan, Bangga, Lasal to Iroreco, 60 pesos. Grabe mo na no. Lasal Iroreco lang gid sa 60. Kung isa ka tawo do ma-consider ta pa na, no? Pero kung magtatlo
tatlo, duha, tag 20-20, gro, okay na na. Action firing line. Oh, damo na, bla, oh. Di nyo pagpatami, kay inyo bla panguyadi nga obra na. Dira, gig kamo ga dugang pigado nyo. Action firing line. Ilabo, bas bato ni Action El Rey? Inay mo batasan nga panguyadi sa sigapariho mo. Gasululubra na pag grab nyo opportunity ng opportunista ka mo. Labi na gid sa mga panukot nga gasululubra. Ay, susko, ang pasingadtuan nyo na mas nagapigado kamo nga nagapigado sa inyo tinuntok. Action firing line. Si Madam T sa Esquadra naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, basahon taning iba ng balnya kung mag-inom sa tiyan dapat ibutang hindi sa ulo. Action firing line. Pero hindi na ni amo na isa matabo sa mag-asawa damo na ni tabo mo, no? Pero hindi ya inang iban ga kapatay gid, no? Sa mga asawa naman, may kaangay sini nga sitwasyon sang banan nyo. Kung pwede lang hindi nyo gid pagdalon sa point abi nga amo sa tugal kit inatam ana gani mo. Kundo hindi pagid man sobrang bana nyo nga amo sina pwede gid kamo ka paariglos barangay. Action firing line. Kung hindi madala sa barangay o ipadangat sa Bausi, na may Bausi kita sa barangay day. Kung hindi pagidala ipalabot sa kondin nga mga departamento nga makabulig sa inyo sa WCPD, women's bla, mga children's desk bla nga natawag. Welfare dira na DSWD kundi na lang department nga mabuligan kamo pa rin di maglambot sa point nga magpinatsanay kamo iya. Action firing line. Ato galing na bukid-bukid nga lugar kulang man maybe guro sa pag-edukar namin ko kulang sa pagtudlo or kung kaisa hadlok man ang asawa mo pahugon sa bana sige panugid to Black Rose Barangay nga gamaoy kundi kay pagbalik mo di kroma disgrasya kagid sa akon. Action firing line. Kadamo sang mga gakahitabo nga daw imagine mo na suliton tang kabataan nila nga napulo katuig ag 8 katuig ti subongo ilo ng ilang sitwasyon kiti patay ng amay nila priso pang asawa ang iloy nila. Action firing line. Las 8:42 aton nga pagpangalagad yadto nga bahin dulong sa aton sang postuhan ta ining Ipugon nga leader nga si Francisco Ipugon nga nadakpan kaina sang kaagahon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Victor Tugaf, impito naman tuguro Action Bright tungod sa kakapoy sa kiton ka pa wala kapadala pagkaon tatay nila. Gani man. Noel Umani Action Bright wala taman nabalaan ang side sa lalaki. Evening mga babae subong damo man dungol. Monitor kami Ubay Bago City Umania family. Aha. Kali damo gito nag-testify sir nga mga bay ko lang na mention kagina. Damo nag-testify gid Sir Noel nga mga katupad nga ti ang bana do amo ginang batasan niya. Dennis Richard Timor, San Enrique Bacolod yani series 45 lang. Sobra-sobra na ya. Kita mo na 45 lang ho. Trisicolis Bacolod subong ya sukton ka nila patay ka sa presyon. Ay sus ko. Reynaldo Guarino Pirasol, may gabi Action Bray, monitor ko gabi-gabi sa program mo. Okay lang ko sa local pero sa national kay Lini Robredo ko gusto ko matapos na ang Pachanay nga unsolved wala gid namian sa present administration na ginarespeto tigna sir no. Damo gid juga pamiripi sa Pinatsanay syempre Pinatsanay na imo. Ang Bali Dennis hindi na lang mag-inom. Si Maria Christine Liza Posadas. Good evening, Sumbray. Greet ko lang kay Lola Moring kag Lolo Mindot. Gamonitor sila sa radyo. Halin kay Inday 10. Salamat gid. Roby Banhaw Araman sa Imos, Cavite.
Rene Colliantes, good evening Action Brian, monitor diri Barangay Can Roma, Pontevedra. Jolie La Chica, good evening Action Brian, monitor from Mua, Pasay. Bahidlaw patas ang Mua nga ina ba. Victor Tugap, Action Bray, dula di signal, grabe ulan subong sa Murcia. Ay, gle. Halong-halong ka mo da. Sige. Balikan kong iban karon na 8:46. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Pagdayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Pagdayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Pagdayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This time check is brought to you by
Manaton sa inyo makaaksyon. Sa mga utod ta anyway sini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang D3 Bio Dugang nga proteksyon og 500 pesos cash kada adlaw. Oo, ariyo pamati kamo kay kadungan sa ika-52 na katuig anibersaryo sa Aksyon Radio Bacolod. Adlaw man nagtag kami sang tag 500 pesos, no? Kag ini ang umpisa na mga kaksyon sa masunod nga adlaw. Ang dapat ang inyo sinihimuon magpadalagid lamang sang inyo sining kompletong ngalan mga kaksyon, no? Taligla ka check ko diri, no? Butangan nyo sa ngalan nga Aksyon Radio Bacolod. Pagkatapos programa kung sa diin ninyo nabatian ang promo plus ang inyo pangalan, edad, address, contact number. Like for example, Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Firing Line, Juan de la Cruz, 54 anyos, Puro Quezano, Barangay Alihis, Bacolod, kagang imo sining nga cellular number, ano? Kag ipadala ina sa amuni nga numero, 0970-495-1202 mga kaksyon, talk and text ina, no? Kag pili kami, kada adlaw, magabunot kami mga kaksyon, sang inyo sining nga entry, no? Sa inyo sining nga mga entry magaumpisa ini Agosto 2, no? Kada adlaw may ara sang 3 katagdaog sang tag 500 pesos. Magaumpisa sa Agosto 2, tob ini sa Agosto 17. Nga sa diin sa Agosto 17 may 12 gidya katagdaog mga kaaksyon, no? So muna i-text nyo lang inyo pangalan ang una-una Aksyon Radio Bacolod, ngalan sa programa kung di nyo nabatian, pagkatapos ang inyong pangalan, edad, address, kompleto ina, kag ang inyong cellphone number, kay dira kami manawag, no? For example, program ko, manabunot ko isa ka numero, tawagan ta kada, kag may question nga gamaya sa inyo, dira makaaksyon, patina nyo gid mga ngalan sa mga reporters diri, anchorman, kag iban pa nga pulo pamangkot, inang pamangkot nga dala hatag nga pamangkot. Aksyon Firing Line. Ato nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa D3 Bio Dugang nga proteksyon sang kaugalingon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Way na kita oras mga kaaksyon, ini sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa amuman gihapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.